5 katawo ang napatay matapos magtibusok ang isa ka single-engine nga eroplano sa Nashville Highway sa Tennessee, USA. Ang insidente ang nakuhaan sang video sa mga motorista. Antes ang crash, nakabaton sang mensahe ang control tower sang John Thune Airport sa Nashville. Nagikan sa isa ka pilot nga ang ila eroplano ang nag-eksperyensya sang engine kag power failure kag nagpangayo sang permiso nga magland. Suno sa Nashville Fire Department, ang eroplano ang naglupok bangod sa impact. 8 ka mga high school student nga nagaedad sang 15 tubtob 17 anyos ang nasamaran sa pagpanglutang malapit sa isa ka bus station sa Philadelphia, Pennsylvania, USA. Isa sa mga estudyante nga nagaedad sang 16 anyos ang nakaangkon sang siyam kaigo sang pagpanglutang kagyara sa kritikal nga kondisyon. Ginapangita sa karon sang kapulisan ang 3 ka nakamaskara nga mga shooter nga responsable sa pagpalupok sa mga 30 ka beses samtang sakay sa isa ka kotse.